kayo. Picture, picture. Kamu ya tagiya ber. Hindi na ano lang kami. Sila. Gani mo paano pa Okay mga kapaglaom, so makadto kita sa aton nga isa nga panagtagan kaga aton nga pagabisitahan. Okay mga kapaglaom, amo ini karon ang aton nga ipanagtag sa karon. So second batch na naton ini kaga napanagtag na naton daan ang iban ton interviewon si Elder Bong sang Seventh-day Adventist. May bato kung mga pila ayhan ang gina-target nila nga mapanagtagan sa karon. May aga sa tanan kag salamat gid sa sponsor sa aton nga goods karon mga kotoran. Halin sa Youth Giant Conference kag sa aton church sa May Bato Church kag subuman sa aton nga James Mission no ari na ang atong produkto. Actually 30 ni sila ka 33 ini sila ka goods kaling divide sa amon sa tatlo ka mga leaders no? So sa Malayba kag sa Amtek so diri ako sa May Bato karon so ari karon aton mga goods nga panghatag sa aton diri mga pumuluyo ang imod binaton. Okay, so kag God bless sa tanan. so bali tatlo ini ka grupo no so diri sa May Bato kag sa May Malaiba no isa man dito ka grupo kag sa May Hamtik so nagpanagtag man sila dito so okay mga kapaglaom, so makadto kita sa aton nga isa nga panagtagan kag aton nga pagabisitahan. God bless gid sa inyo.